Gikan sa 16.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 2, 2023. Santa Barbara First Company Fire Rescue Brigade Olympics hiwaton Oktubre 3. Tatlong opisina sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital nakawatan. Elderly Filipino Week sa Ulugon sa Oktubre 22 tugtog 28. Hagna nga nagapasangkad ka coverage ka Centenarians Act of 2016. Ginduso. 200 ka mga kandidato posible ma-disqualify antes ang eleksyon. Pasakupan kaanong kakumpanya sa Santa Barbara ang hiwaton nga First Company Fire and Rescue Brigade Olympics, Oktubre 3 sugod alas 8 sa aga sa football field. Ini ang Icons Global Metro Iloilo Bulk Water, Bordon Agri Industries Incorporated, City Star Shopping Center, 3MD Logistics kag Soliesta Nielsen Corporation. May competition sa insakto nga pag-usar ka fire extinguisher, pagpatay ka kalayo kag ang pag-rescue sa mga masamaran. Pamati ang Peg Municipal Fire Marshal, Senior Fire Officer 3, Terzo Obera. Para sa amon mga kampanya nga safety, mga capability sila para sa safety na sila kapili at the same time para man sa ilang mga neighbors nga mga companies. Then pasalamat gid ko ako para sa to pinanangga ng mayor no. Sa support na ginatag ya kay approve man ang ako nga project design para sa budget sa aton nga first ever nga kapalit Fire and Rescue Olympics. So Santa Barbara First Company Fire and Rescue Brigade Olympics, hiwaton Oktubre 3. Nataban kakawatan ng 10,000 pesos nga kwarta sang ginsulod ang pharmacy sa canteen ka Western Visayas Sanitarium and General Hospital alas 5:40 sa kaagahon Oktubre 2, 2023. Kagsanto sa investigasyon ka Santa Barbara Police Station, sang nadiskubran kag gwardiya nga hukas na ang cover ka airphone sa natumod nga pharmacy, nagpang-check sila ka iban nga opisina kag natukiban man nga nadula ang CCTV sa head nurse office kag 600 pesos sa housekeeping office. Samtang padayon naman ang investigasyon ka kapulisan sa suspect kag witnesses. Pamatian si Police Corporal Iron June Hansilan sa interview ni Ugyon Dina. Kasi na may nakuha to no, may nakuha nga balon kwarta nga 10,000. Kag tapos ito ginpan-check naman sang iban nga sang gwardyane, ang iban nga facility. Pag dito pag nila na diskubrihan no, ang isa ang sa head nurse office. Sa dinga building niya. Diri sa dampi sa sa ano ni ang sa pharmacy ni diri sa canteen dan nga dampi ni. Okay. Tapos ang itong ginsilid nga to nga isa ka building. Ang isa ka building ni dampi ni sa Tatlo ka opisina sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital nakawatan. Nagaprepara na ang Federasyon ka Senior Citizens sa Santa Barbara sa mga aktibidades nga igapatigayon sa Oktubre 22 to 28 sa pagselebrar kay Elderly Filipino Week nga may tema nga pagpasidungog sang maayo nga mga binuhatan nga aton pinanubli sa mga katigulangan nga Pilipino. Kag sinugay Senior Citizens Federation President Rudy Patupatin, mayara sila nga libreng haircut, manicure, pedicure, kag massage sa mga katigulangan. Magatukod man kakalipapa para sa mga seniors nga mangunguma, agud makabaliga ka mga produkto para kaprutas, kararuton, kag laswa, may pabingo, folk dance competition, kag iban pa. Kung ang mga kabalaman na kantali ko pa dyan sa duwangan kang senior center. Mabaligya sanda ka mga relaswahan, prutas, kararuton, karanunan, kaduban pa. So if ever you feel like buying some snacks,
probably will go down and buy some. Hopefully, ayos at lang preparar ka dyan. Elderly Filipino Week sa Ulugon sa Oktubre 22 to 28. Aprobado na sa third kag final reading ang Senate Bill 2028 nga ginduson ni Senator Ramon Revilla Jr. sang Setyembre 25 nga nagatuyo pa sang karon ang Coverage ka Centenarians Act of 2016 para sa benepisyo ka mga senior citizens nga naga-edad 80 anyos pasaka. Santo sa hagna ang tanan nga naga-edad 80 kag 90 ang dapat makabaton ka cash gifts nga nagabalor 10,000 pesos kag 20,000 pesos. Kag magkalabot sa isa kagatos ang dapat makabaton ka 100,000 pesos kag letter of felicitation halin sa presidente. Hagna nga nagapasangkad ka Coverage ka Centenarians Act of 2016 ginduso. Ginabanta 200 ka mga kandidato ang posible ma-disqualify antes ang barangay kag sanggunang kabataan elections. Ini kasunod sa pag-issue ka Commission on Elections ka show cause order sa 4,000 nga mga kandidato nga ginakusa sa premature campaigning. Kag 700 diri ang nagsabak, kag ginabanta 200 ang posible mga tubang sa disqualification. Apang wala ini nagapulugan nga kung na-issuean ka show cause order, automatic pasakan ka kaso. Ang kandidato ang ginatubutan sa pagsabak. 200 ka mga kandidato posible ma-disqualify antes ang eleksyon. Antes kita magtakop, Team D, congratulations kay sila ginkilala bilang overall champions sa nagligad nga hinampang 2023. Kag sa tanan nga teams nga nag-participate, congratulations man sa inyo. Kagluyag kuman pasalamatan ang akon nga hairstylist Ugyon Bing Sampil. Kag amuyatong natipon nga balita subong nga adlaw. Tutubwa sa parang nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Inanabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.